Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Uy, diin ka naman makadto. Nagatagi iti ang init sang adlaw ho. Lo, maligo kami sa mga biyang ko sa suba. Mapas ko to subong sila. Ano? Uy, tungang adlaw mapasuba ka mo. Baka salapay gani ka mo dito. Si Lolo man. Hindi na niya uso sa amon subong loya. Uy, wala na iya sa pauso-uso. Kaya naginutan kami, Lo. Amo na nga maligo kami sa suba. Aambot sa imo. Kung hindi ka babati sa akon, hala, paglarga! Kanami, hindi po lumulong sa suba kung mainit ang panahon, no? Gani man, wala sa makapugong sa aton sa pagkatto diri. Wala pa si Nono, yaw. Hambal niya, mapas siya. Basi kung wala siya ginsuntan nitong lubad mo. Ala na siya oh, nagapadulong na diri. May bit-bit nga basket. Ate Mayo, gayd. May upod na ko ang lalaki. Matublawan lang yun na pangita ta. Gani man, lubos-lubosan na lang pagpahulong sa tubig at tugnaw sa suba. Labay man ang ako, Nonoy. Ano ang unod sa dala mo nga basket? Para roto na. Tinanong ka sa akin kagamot, eh. Ate Mayo, mayogin na. Mayo, kita. May dalaman kami ng 2 ka litro ng soft drinks. At tutigan sa suba mo. Inulubat sa tubig para nga mapugnaw imnon. Ako ya. Hindi ninyo ko pagpamangkuton kung anong dala ko. Ano dala mo? Areo, ang akong 2 ka kamot. Gamiton ko niya sa pagkaon karon. Pati ka na. Siyempre may bit-bit man ko nga chicharon kag sinamak.
Abaw, matunod ng adlaw kang nakapauli ka, Nunoy ba? Wala na, di kami makatalabangot sang lakas ng oras mo. Nalingaw ka kami sa paligo sa suba. Ote, nanabi-tabi man ka mo? Oo, lo Hindi ka man kabalakalo nanabi-tabi man kami Maayo kung subong sila. O sige na, amat-amat na to panagob sa tubig sa bubon. Ate, oo, lo. Tapos gid man ko panagob sang tubig lo. Daw no, bus gid pimpers ako sa langoy-langoy sa suba mo. Gapla mo ipaya nga kon mga tuhod sa panagob ba. Nakadiga mo na ako sa ngaton palanya punon. Makao na ta, agod nga makapahuway ka na. Si nanay kag si tatay lo. San o sila mapuli man? Kung matapos na ang ginaani nga humay Loya ko man tani magupod sa ila pangani ba? Hindi man galing magpasugot si tatay mo. Yawat matanin kitaon ko sa pangani. Bakal ko tani siyang bagong amidyas ko kag brief. Ang mga ginikanan mo na ang bahala sa mga kinanglanon mo. Ginahalungan lang nila ang kutis mo. Kapital mo kuno ina sa pagmodel-model mo sa syudad. O sige na. Sukad na to. Kay manyapon ta temprano. Lo. Ginatugnawan ako. Ha? May nga aman. Anong ginabatyag mo? Kikainit sa lawas ko, lo. Ang kasakit ng ulo ko. Ang mga mata ko. Sa mahulwa sa kainiton. Bebe. Ba, inahilanat ka matuon. Anay ka. Mangita ako sang bulong. May ginatago ni sinanay mo para sa hilanat. Ubo kag sipon. Agoy! Lo! Sakit-sakit ang ulo ko, lo! Sa mabuka! Wala, libyong gintumar mo nga bulong. Anay ka. Mangita ko sang ihampol ko sa imo. Ara man ang nasa aton og saran Lo, tulang ni sagwa. Kasi kung makasandad ka dra. Hindi na lang, lo. Kag maantos ka sa kasakit sang ulo mo. May flashlight man ko diri ka lang. Lo, magalong ka. Oo, apo. Ote, kamusta na ang pamatsyag mo, Nunoy? Sakit pang ulo ko, lo. Pero nabuhin na lang sa jutay. Abi. Hikapon kong lawas mo. Bah, nanaog naman ang hilanat mo. Kaloy, amo gid ini ang resulta sa sobra mo nga pahulom dito sa suba. Lo, dugin na sindutan ng lawas ko. Kainat siyang pamatya ko, lo. Ano? Wala ka naman sa hilanat, Kalahin niya pamatya ko. Kalahin.
Oh, Diyos ko. Ano walang nagakatabo sa imo, apo ko? Ya, malakadugay mag-agaman. Lo, hindi naging ko makagwanta. Oh, kaya nagbangon ka. Sabihin ka makanto. Malakat ko, lo. Panaaw ko sa katre. Nuloy. Hindi ha, hindi ka magwa. Dulong pa sa gwa. Lo, buhay ko, lo. Maluhay ka. Hindi ko pagpunggay. Mangita ko sa tubig. Hindi. Diri ka lang. Ako ang mangita sa makabulong sa imo. Buhay ang kamot ko, lo. Buhay, lo. Maluhay ka sa ako, lo. Buhay, ha? Bahay, Nuloy. Nabuyan kong imo kamot. Nuloy, apo ko. Magbalik ka dire. Bay, Diyos ko. Nakagwagin sa balay si Nunoy. Diyos ko, hindi ba siya pagpabayi ay? Hindi ba, Diyos ko? Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nunoy, sa diin ka. Mga kasilingan, buligin ninyo ako. Lo ba daw? Lo? Anong ginabuhat mo diri sa guwasang balay ninyo, lo? Tutong, si Nunoy, nagwa sa malay. Ambot kung sa diin siya nagkanto. Dulong pa ang palibot. Wala na sang battery ang akong flashlight. Naglakat man si Nunoy? Anong buot mo silingon nga naglakat man si Nunoy? Ha, Tutong? Si tata, balalo. Ginapangita man sang iya mga ginikanan. Nagabuli ko gani pangita sa iya mo. Diyos ko, sa mo sininga oras? Naginuwa sila? Asunod si mga ginikanan ni tata. Nag-aaliwasa ko no sa temprano pa si tata. Ay nagabatyag ko no siya sa tuman nga kainit sa lawas. Ano? Sinuloy kaina? Daw ginasindutan man kuno ang yalawas. Mangita siya kuno sang tubig. Anay ka. Base kung nagkanto siya sa suba. Tutong, dali ka. May flashlight ka man. Makanto kita dito. Base kung ato sila dito ni tata kag ni Nunoy. Nunoy! Tata! Di na ka mo! Tata! Nunoy! Tata! Ba? Ano na? Sa kabatuhan? T-shirt kag shirt ni nanin Nunoy Lola Badong! Ari diri si Nunoy! Ari di nga mga inuba! Tutong! Tutong! Sa diin ang iya mga inuba. Aralo ho! Nasugan ko siyang flashlight. Iya matuod na inuba. Apang diin na siya. Tutong! Nasanagan na kita sa pagpangita kay Nunog at kay Tata. Apang wala yun sila. Lo! Nakita ta ng mga inuba ni Nonoy sa higad sa suba. Hindi ayan. Naglumpat siya sa suba. Kaginanod siyang tubig. Ano? Diyos ko, hindi man pagitugot. Hindi man. Ba?
Lo, ang iloy ni tata, nagasingitan sa unahan niya bayan sa suba. Ay, ano ayan ang natabo kay tata? Ano ayan? Makaluluhan man si tata. Nasapwa na lang siya nga wala na siyang kabuhi sa kabatuhan sa kilid sa suba. Nalampo sa batong iaulo. Tungod siguro sa pihak sang kadulom. Nagpadulong gid siya diri sa suba. Kagayhan, natumba siya. Si Nonoy, ang iya na lang nga inuba nga bayo ang nakitaan. Kundiin siya, wala sa nakaibalo. Yang nga amoy ding natabo sa aton mga abyan, tutong. Ano mangganay, daday, ha? Masadya man lang kita nga naligo diri sa suba kagapon sa tungang adlaw. Pagkagabi, naglain ng ila pamatya nga duwa. Pag naglambot na sila sa suba. Makaluluoy man sila. Hindi ko mahangpan kung nga amoy ning natabo sa ilang nga duha. Kabay pa nga makita lang nga buhay si Nonoy. Kundiin man siya. Daday? Ikaw na bala ina? Tutong? Ay, nagkadto ka man diri sa higad sang suba? Kamusta ka na? Wala ta ka dayon makilala ba? Tungod sang akon pagtambok? Tungod sa mga pagbago sa imo pagkatapos ang isa ka dekada nga wala kita makakita ay. Amo man nagihapon. Ginpalawig mo lang. Kamusta ka na? Bati ko, isa ka na kasoldado? Oo. Soldado na matuod ako. Ikaw? Ari, isa na ka mabugat nga maestra. Kada tuig, nagabisita ako din sa suba. Sama-samit nga ginaplastaran sa mga teenager pa lang kita. Kag nalipay gid ako nga makita kaliwa tutong. Ang matuod daday. Madugay na ako nga luya nga magpuli diri sa aton. Ugaling, wala ko sang kaisog eh. Ginakonsensya ako sa natabo sa duwa naton ka mga abyan. Tutong, wala ka sang sala. Hindi pa basulang ka ugalingon mo. Oo, ikaw naghatag sa amon sang ideya nga maligo sa suba. Pwede gid kami makabalibad sadto. Apang nagpasugot kami. Desisyon namon nga mag-upod sa imo kag magpaligo sa suba sa amo to nga oras. Ay, salamat sa ginpanghambal mo, Ma'am Daday. Nakapamag-ani ni sa akong ginabatyak. Mahimo mo bala ako nga updan sa pagpangamuyo para sa aton mga abyan? Aba, oo. Updan ko ikaw. Sino ka siling mo, Toto? Ako si Tutong Lo. Ang abyan bla ni Nonoy. Tutong man. Si Nonoy lang ang kilala ko, Toto. Malipato na si Lolo Badong tutong. Bisan adlaw-adlaw ko siya nga ginabisita diri sa balay. Pagkadason nga adlaw, malipat naman siya kung sino ako. Blessing in disguise man siguro nga malipato na siya. Eh kung hindi, adlaw-adlaw ni siyang mapangita siyang iyapo. Amo man ang hambal sa mga ginikanan ni Nonoy. Tungod mas close si Nonoy, kag Lolo Badong sang sa iya mga ginikanan. Si Nonoy ang ginapangitan nyo. Ara siya, ho. Nagatindog sa pultahan, ho. Lolo? Lo? Hindi nagali siya. Lain nagali na iya nga tawo. Hindi ko na siya kilala. Lo? Nahidlaw ka na siguro sa apo mo, no? Hapon, pato siya karon mapauli. Ato siya sa suba. Nagapaligo siya kaupon sang iya nga mga abyan.
tig-aulo gani. Tungang adlaw gid maligo sa suba. Kinahambalan ko na nga hindi kay basi kung makasalapay sang taglugar. Abito, ikaw to hambal sa iya. Basi kung mamati man sila sa imo. Ma'am Daday, hindi ayhan. Nakasalapay sang taglugar sila ni Tata kag Nunoy. Kaginalitan sila nga duha. Ano? Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Sa Radyo Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be